Jerry Treñas nagdaog sa 2021 search for outstanding government worker sa Civil Service Commission Region 6. Isa ka consistent din si lister kag aktibo nga student leader ang 20 anyos nga major in accountancy student nga si Ariel Gail Benimele. Sa lamharon nga edad, nagumpisa na ini sa pagpanikasog nga makapangita sang pamaagi agud makapadayon sa pag-eskwela. Gani sang naibaluan ni Ariel nga may uswag scholarship program ang lokal nga panguluhan, wala ini nagduwa-duwang mag-apply. Ang uswag scholarship ni Mayor Jerry Treñas nagahatag sang bulig pinansyal para sa mga estudyante sang syudad nga nagakinahanglan. Para kay Ariel, dako ang nabulig sang sini nga scholarship program sa iya ilabi na sa mga balayran sa eskwelahan. To help my parents, kit dako gid ang tuition namon sa Sanag pala. And tapos minimum salary wage lang ang akong father. Kag ang sister ko may ngaga paskwela man sa akon may family man na gina-fit. Iko gid gusto madula ang scholarship ko nga ni. Lubos ang pasalamat ni Ariel kay Mayor Treñas. Bangod sang sini nga programa, nagmag-an ang mga ginapangatubang sini nga mga pagpanghangkat sa pinansyal nga aspeto, ilabi na subong sa tion sang pandemya. Gusto ko gid magpasalamat kay Mayor kay bisan despite this pandemic padayon ni gid siya pun ang uswag scholarship pala kag balaan ni gid nga kinahanglan gid siya namon supong kapin pa nga damo ga kawad-an nga mga ginikanan upra tipagi sa amon ni dako gid nga bulik sa amon niya nga mga pigado bala nga magpadayon nga pag-eskwela kay tungod may uswag nga ga-back up sa amon kag thank you gid Mayor for being a strong mayor and padayon lang gid sa pagbato sa sini nga pandemya. Maluwas sa scholarship program, pilaman sa mga proyekto sang alkalde, among pagpatahom sang syudad, ang nagapadayon nga vaccination program, JPT Ediscape Communal Garden kag infrastructure projects. Bangod aktibo sa pagserbisyo sa syudad si Mayor Treñas, isa ini sa mga ginkilala sa 2021 search for outstanding government worker sang Civil Service Commission Region 6. Ini nagapakita lamang nga sa tunga sang pandemya nagapadayon sa gihapon ang pag-uswag sang syudad bangod sang liderato sang alkalde. It is an honor for myself and I think for the city nga natagan kita sang award as a civil servant, no? Nakitaan man siguro sang civil service nga diriya sa syudad nagbinuligay gid kita para nga makabulig kita sa pandemya. And kadako sang nabulig sang mga pumuluyo ta upod sa aton diri nga mga empleyado kag mga department heads. We are very happy that our private sector, the business sector, has given confidence to the city government and has supported the efforts of the city government during this pandemic. Ang alkalde ang magabaton sang Presidential Lingkod Bayan Award gikan sa ahensya bilang isa ka epektibo kag mapisan nga leader sang Iloilo City. Ang virtual awarding ceremony ang igapatigayon sa Setyembre 29 sini nga tuig. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Alkalde ginaduso ang vaccination para sa mga menor de edad manunudlo kag katapos sang DepEd bilang pagpanghanda sa pagbalik sang face-to-face classes. Masobra na sa pulo nga tuig nga nagaserbisyo bilang isa ka manunudlo si Marty Efrain Katikista, 44 anyos. Siya ang isa ka MAPI teacher sa Fort San Pedro National High School. Pabor si Marty sa face-to-face kaupod sa iya mga estudyante. Ginpakigbahin sini nga excited siya nga makatudlo apang kinahanglan sa gihapon sundon ang mga minimum health protocols pareho na lang sa pagsuksok sang face mask, social distancing kag pag-sanitize sang kamot. Sa subong timpo siguro mas nami gid man may face to face bisa limited lang bala kag makuan ang protocol sa face mask. Tapos siguro sa isa ka section pwede siya matunga sa duwa lang anay para malimit bala ang bata na nagasulod anay. And especially nga dan face to face importante gid especially sa skills nga gina-employ mo sa bata especially sa amon nagatudlo kami sa special program in the arts. Dugang pa sini, mas maayo nga mabakunahan ang tanan nga mga manunudlo kag katapos ang isa ka buluthuan. Magluwas lang sa may mga balatian nga kinahanglan ikonsidera ang payo sang doktor. As much as possible, kung why ka malang may nabatsyag, mas namin kung makapabaksin, kaya bala mo matubang na kita
kag hindi man kita kapersa sang mga iban nga may balatian nga dahil especially ara na sa service kay kay risk man ang vaccine sa health sang hindi bala fit sa ila bala nga alawas. Angot sini nakahanda na ang lokal nga panguluhan sang syudad sa paghatag sang COVID-19 vaccine sa mga manunudlo kag staff sang Department of Education Iloilo City nga wala pa sang bakuna. Ini ang lihok ni Mayor Jerry Treñas bilang pagpanghanda sa tiun pahanugutan na ang face-to-face classes. Nagapati ang alkalde, kinahanglan masiguro ang proteksyon sa mga ini lakip na sa mga estudyante. Ang teachers kag staff nila bala sa DepEd, kalabanan sila vaccinated na. And ang ato na lang obrahon siguro is really to go school to school so that we will know kung diin pa ang kulang sang vaccination. Even the private schools, ang ilang mga teaching staff kag mga administration kag iban pa nga mga staff, kalabanan sila fully vaccinated na. Matandaan aprobado na ni Presidente Rodrigo Duterte ang face-to-face classes sa mga low-risk areas kag pasado ang eskwelahan sa School Safety Assessment Tool requirements. Magluwas diri, nagapati man ang alkalde nga dapat man mabakunahan ang mga estudyante bisan ang mga nagaedad 5-11 kag 17 anyos. Kung mag-abot ang tiyon siguro handa na kita, pero ako I have always believed nga kinahanglan ng mga minor children i-vaccinate naman, no? And we are getting approval from the FDA of the United States para sa Pfizer kag sa Moderna para sa mga minor children. Ang Pfizer to doon ang pagwa na sila nga halin sa 5 years old up to 11 years old pwede na mausar. I am really hoping that the IATF and the DOH will already approve the vaccination of our minor children. Sa subong, nagasugod na ang pre-registration sa vaccination para sa mga nagaedad 12-17 anyos sa syudad sang Iloilo. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.